Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabi. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Saliwat bayong gabi, kamusta naman mga parangga naman tagparamati, region-wide pagkapalagad kita sa nabili ni sa kauras, napulo kaminotos karon nga adlaw, Sabado night, petsa 29. Sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sang Oktobre sa tuig 2022. Sa aton sa nga Christmas countdown, 57 dias na lang nga nabilin, Pasko na. May nabili pa kita nga bali 64 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Sabado naman ng edisyon sa inyo sining nga pala tuntura sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakauli hilabas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapolisam sa Central, Southern kag Northern Negros. Dara na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matagdurungan oras sa kagabiyo ng aton sini patrol kay na para karambiyong sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Bantayan kagimulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. White naman ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Dale Salazar nga mag-responder back to back sa aton nga piloto. The return of the comeback, Aksyon Papang, Nixon Tahong. At mga pagbantay sa mga balita, update sa nasyonal. Ang kahalitan ni Bagyo Paing sa mga balita international, Justin Report, Breaking News, Flash Report, News Center pang Sabado night, ginatutukan ni Aksyon Am Defensor Lisay. Puwersa, buylog manaton ang atong sining mga technical partner. Diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa itong nga IT expert, Christian James Binares.
Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda na inyo sinanagad, ang News Ring Angkor Man Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updatein niyo ako sa labilin 1 ka oras, 7 ka minutos nga pagpangalagab diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa ato sa ring ang mga Facebook lover nga nagasunod, nagarantaw sa ato sa ring ang Facebook Live. Ang inyo greetings karon taga-anta na Chimpo kag Ligwa, kagabiwa nakahatag Chimpo kag Ligwa sa mga nagapag-greet sa ato sa ring ang Facebook. Pero karon nga gabi taga-anta Chimpo kag Ligwa. Kada tulo tawhay naman subong nga syudad sang Bacolod. Ang ato naman ginaayo sa ato sa ring ang mga Facebook lover nga nagarantaw sa ato sa ring program pagi sa ato sa ring ang Facebook Live. Palihog lang, like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:54. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang 3 ka draw sa STL. Kag ang mga nagataya naman karon sa Lotto, 642 kag 655. Lawagon taman karon ang resulta. Bago naging nasunod sa atong Siringan News Center, ang natalana nga brand-out buwas Domingo, Oktubre 30, alas 6 sang aga, tubtob alas 6 sang gabi, gin-cancel sang Sineco. Again, liwaton ko ang natalana nga brand-out buwas, halin alas 6 sang aga, tubtob alas 6 sang gabi, gin-cancel sang Sineco. Which is very good. Kaya subong gani, may mga brand-out pa diri sa Bacolod, do. At hindi taban sindihan kung nga ang nag-brand-out. Di mo na siling ko pala nga wala pa mahawasan ang iban sa brand-out. Di may another schedule brand-out buwas. Pero, gin-cancel sang Sineco ang brand-out 6 a.m. to 6 p.m. buwas. Klaro na. Suliton ko ang schedule sang Sineco nga brand-out 6 a.m. to 6 p.m. buwas, Domingo, gin-cancelar. Ayos! Good news, Kasi dason nga si Mana, ma-brand out sila. Konway ng Bagyo. Action aiding nga rin sa stasyon, no? Kaya brand out siya. Hindi siya ka-charge ang cellphone niya. Kaya sa iya itong mansion, brand out, ambot nga anak brand out. Kaya nasa tulo temprano pa, may brand out man di sa Lacson. Kagahon kay na, nag-brand out man. Ay nano nga sitwasyon. Sa nagapamangkot kung may biyahe ang Roro kag fast crop, waay pa advisory gikan sa Philippine Coast Guard. Si Kuya ko to Romrom Rohoho, membro sang Bacolod Eagles Club na stranded to sa Dumangas Porto. Waiting siya nga kakason na ang storm signal number 1 para makabalik na biyahe ang Roro. Subong kuno porti ka damo to nga stranded nga mga salakyan dito sa Dumangas Port. Even pasahero Iban ka rin kuno nga mga pasahero nga stranded sa Dumangas Port. Daging dala na sa Banwa sa Dumangas. Sila sini nga evacuation center para makomodate lang ang makapahuway-huway man rekta ang mga sumalakay sa Roro. Kabay pa nga makakas na ni ang storm signal number 1 sa aton di sa Western Visayas, parte kilomanente sa Bacolod kag Negros Occidental.
Dahil napanilagan ta inila nga hapon kag ini nga gabi daw maayo ang lakat sang tsimpo. Although nga may pugtak-pugtak pagin man sa ulan, pero hindi siya do ikumparar ta kagabi kag nagligad pagin nga gabi. Subong daw nagtulotilha siya. Nagkulo kalma ang aton siri kalangitan. Kaya nalantaw ko sa langit mga alas 4, alas 5. Dog amat-amat sa balik sa dati nga kolor nga puti ang kalangitan. Unlike sa nagligad nga manadlaw, puro lang itom kagalom ang makitaan mo sa kalangitan. Kaya na mga 5 o'clock or mga 4 o'clock to kay na nalantaw ko kinang langit. Kaya nagagulugarhom na nga adlaw tani mo nga matamat mo ng katunod. So kabay pa nga ang ining pagpahuwaya ulan halin sang hapon hasta subong gabi kakabay pa nga mangintayuyo na ng ini hasta karon sa kagahon kag hasta naman buwasaga kabay pa nga magbalik na ang aton sining tsimpo nga mangin mayo o nagapabot patangadaan sa fiesta minat tayo te iba ni mabakasyon pa rin tayo mabakasyon mo ni kay may mga barko nga wala anay gintugtan sang Coast Guard nga magbiyahe tungod sang mga storm signal nga gipapanaog sa mga probinsya naton nga suppose pulian man sang aton nga mga bakasyonista. Labig-labig taning bakasyon mo mga sa semana gid man. Lantaw ko. Kita niya mo ning tsimpo nga almost 2 years nga ginatubang tang pandemic karon naman lang nagtulotawhay. Amo man tanin tsimpo nga makabisita ang mga pamilya sa ila sini nga mga minatay. So kay dugangan pagi sa problema sang bagyo ho. Dito nagdoble ang problema. Natani malawig-lawig nga bakasyon. Amot ko makahingagaw paniban na sindi kag bisita sang sindi kandila kag bisita sa mga minatay nila kay teo. Classic example ang Dumanga Sport daw nabarad ang mga salakyan ngayon karga sa Roro kasi way pa sang final advisory sa Coast Guard kon mabiyahe na sila. Hopefully ini nga gabi o kung karon sa kagahon tugta na sang Coast Guard kabay pa na magabalik na sa normal ang biyari para nga ang iban nga na-stranded dira sa Dumanga Sport nga mapabakulod si man ang mapabakulod nga magpailoilo makapauli na sila sinatungdang nga mga pamilya. Halong na kay Kuya Romrom Roho da. Tirin-tirin ang salakyan to sa Dumanga Sport sa picture ng diri sa ako ni Kuya Romrom Roho. Sa ima na diguro sa Bredco Port. Kaya mga stranded ka pasayro do diri man gin accommodate sang staff ni Congressman Gasataya sa area sang barangay Takuling Blam. No? Kaya ang mga evacuees ang mga na-stranded ka pasayro dira sa Dumangas dito magimutang sa evacuation sang Banwa ka Dumangas. Sa mga mangisda naton nga luyag magpalawod karon sa kagahon, ulo ligmat anay din magpalawod siguro. Hindi ta mapakta ng lakas ng panahon no. Damo man stranded nga mga linabhan nga wala malabhan. Worst ang iba na labhan na way pa matapat sa init. Tibaho na ya. Alang-alangon mo na sa malabaho ng bayo mo. Di ba toto Christian? Ilan lang kung nakapanglaba ka, siguruhon mga matapat sa init. Matapat sa init ni kay halin pa sa nagligan kan lang inulan, karon naman lang daw nung pawan. Oh. Sabay pa nga magapakita na siya haring araw buwas para ang tanan maka aratsada ka makarangkada na sa ila sini na pundo nga mga linabhan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang mga evacuees nga ara sa mga barangay naton, ang iba naka-amat-amat na pauli sila nga puluyan na. Pero may mga evacuees nga gipakamayo anay nga ibilin
sa iban nga mga evacuation center naton. Ang amon nga mga evacuee sa barangay Pahanukoy ti alas 10 lang kinasang aga, nag-pull out na sila kaya daw naghubas-hubas sa ginaman ng tubig sa ugsaran sa sila nga puluyan, no? Congratulations sa amon barangay kapitan, Bibing Noble sa barangay Panukoy, kag sa barangay council sa barangay Panukoy. Ti wala man kami nagdingot sa bulig da sa inyo. Ang dog show gali ni kagawad Glenn Burgos sa Panukoy, nga suppose schedule buwas hapon, kansilado ha. Sa mga utod naton, sa baka-aksyon naton nga nag-join, kag buot mag-intra sa amon sila nga dog show, Halloween dog show, suppose sa buwas sa hapon Domingo, gin-cancel anay tungod sang malain nga lakat sang panahon dala ni Bagyo Paing. Kamusta mga syudad kag banwa? May mga tubi pangamuda. Ini lang gabi mga pasado alas City wala kay nagipakita sa akong Action Alvin kung nag-awas nitang suba sa syudad sang Kabangkalan. So nalubog na sa baha ang Kabangkalan da. Kawagin na punggan. Ang pagbaha-baha dira sa syudad sang Kabangkalan tungod nga nag-awas dira ang pinakadako nila nga suba da sa syudad sa Kabangkalan, kabay pa nga hindi na magsigi-sige pang ulan ha. Ariya sa lawayon niya kag utro ginibot doon di kanibot sindihan. Ang mayor para sa Banwa sa Isabela, si Mayor Irene Montilla, nagkadto to ang pila ka mga media outlet na magkuha tani sa information bala asto sa status ng mga evacuees, number of evacuees, barangay nga apektado sang baha, ang na-extend nga bulig sang LGU sa mga evacuees nato nga radar sa Isabela. Ay nano mga nga nagsulod sa pinsar sang mayor kay Isabela nga si Irene Montilla, maginban yang media, gindilian nga magkuha picture sa mga evacuees, kag wala nila gitagaan information ang media. Binutangan pa nila tong ila sining evacuation center, no media allowed. Ano klase mayor ni si Irene Montilla man? Ano ni kasapat ang sunod sa ulo yung amo ni ginhimo sa mga media nga nagkadto ining hapon no? Nakuntani makuha labla sa information. Iba nga media daw makaradus mo ka makalasungi sang panawag sa media ngay palinton sa ila pumuluyo amo ni ginahimo namon. Amo na bulig. Ahay si Mayor Irene Montilla ya, sa Isabela, ginban niyang media, wala yung ipakwa picture sa mga evacuees to. Ti abi, ano klase LGU niya ano klase Mayor niya sa Irene Montilla man, sa Isabela man. Ahaw nagid lang nga number of families affected, individual, ang nabulig sa LGU sa mga evacuees. Ang mga barangay nga gisulob sang baha ay wala gidya maghatag sa informasyon ang mga opisyalis dira kag departamento sang gobyerno sa Banwa sa Isabela. Doon nakibot ang media nga nagkadto da. Ano klase mayor niya si Irene Montilla man? Ang iba niya nga mga mayor yan nagapanawagan sa media mo kag nagapahibalo nga amo niya nga amon barangay ho gisulob sang baha, amon ang ginahimo namon nga mga opisyalis sa Banwa o kung syudad ho. Amon ni ang number sa amon families sa amon ni nga mga lugar nga ginpahamtangan sa amon sini evacuation center. Ahay, ang mayor sa Isabela, sa Irene Montilla, wala gidya naghatag impormasyon sa media bisan magkuha picture sa ila evacuation center sa mga evacuees. Wala gid ni Mayor Montilla Irene gitagaan pahanugot ikita mo lang na. Siguro kada disaster siguro pabayaan tani ang Isabela eh. Ay siguro ibanta man ang impormasyon nga gusto ipalabot sa ibang ahensya sa gobyerno. Ano gina ang diferensya maghatag kasang number of evacuees, barangay affected, individual person sa arat dara sa evacuation center? Abud lagi na Mayor Irene Montilla how? Anong ginalain buot mo sa media?
Pasalamat ka rin kay bisan layo na imo banwa ginakadtuan ka. Kaginatan-aw ang sitwasyon mo. Parang ang aton nga provincial government diri sa probinsya Bong Lacson, Vice Governor Ferrer, baka balo ka amo ng sitwasyon na sa imo dira nga banwa nga dapat buligan, dapat kadtuan sa mga rescue para i-rescue ng iban nga mga pumuluyo nga stranded da. Pero ahay ang mayor sang Isabela sa Irene Montilla ay do sa wala na sa bungog ya. Kadtong medyada ginban niya pa, binutangan niya pa yung evacuation center, no media allowed, no picture. Di hamak mo na klase nga alkalde sang banwa ka Isabela. Ano na pagkasinsyo sa Isabela kung naman ang batasan sa inyo mayor man? Nabisan impormasyon nga kwaon sang media idingot pa. Kano pagkitahiya ko ng mga basic services da nga kinang lano sa pumuno sa Isabela. Why ginahatag ni Mayor Irene Montilla? Oh, ina ka rin impormasyon ng kwaon sa media mo. How much more ka mga basic services da? Mga proyekto da bakit nang lano sa tao sa Isabela? Ma-produce na sa inyo da nga LGU? Oh, hindi ka simple na ganang ginabahayo sa media oh. Figure, number of families affected, number of barangays affected sa flood. Muna na pinakasimple. Nga ang iban mo pang media. No media allowed, no picture. Ay no klase. So inisinda yung patakaran sa gobyerno sa banwa sang Isabela ang ginahimo sang alkalde gidala nga si Irene Montilla. Kabudlay mang klase mayor nino. Taga-amaw kini pagpuder magluwas sa mayor nga to taas-taas guro. Hindi pa ni among dalagan sang iya pagdumalahan. Ano ginatago buda mayor Irene Montilla sa Isabela? Ano ginakulbaan mo da? Nakulbaan ka nga at diskubrihan sa media nga may kada nabulig sa imo evacuation center. Oh. Hindi ka simple na ginapangayo sa media nga iban mo ang media nga hindi pa patagaan impormasyon. Kaya kasimple mo na sinapangayo sa media da. Ano man yung klase mayor sa Isabela si Irene Montilla man. Mayuro kada disaster sa lugar ya pabayaan ta. Inyos blackout ako sa Isabela mayo pa. Oh. Sabi sa inyo. Kasimple sa mga informasyon nga kwaon sa media. Huwag gisaya sang ihatag kag atubang na sa media. Sige ko sabagay, ang mga department heads concerned sa Isabela na kung tani maghatag information, hindi ba maghatag sa media kiti may orders mayor mo. Kung iba na taguro pasugta natin, how figure mo lang natin, hindi ba naguro budlay sabto kag ihatag sa media. Kaling kitang iban, hindi ba maghatag kiti may orders mayor mong mayor sa iha niya. Si mayor ka lang naging buta ka sa tao para magserbisyo. Kurang serbisyo mo, amo ng batasan mo, para sa akong laulaw nga serbisyo eh. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:11 na. Antes sa mga report na gikan sa ato sa mga correspondent, una kong report sa ato sa patrol. Let's try to check sa area ni Aksyon na Dave Salazar kung diin siya napahamtang kakamustang sa ni observation sa aton sining kalangitan hawa na o kung nagadulom-dulom pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari sa Aksyon Dale Salazar, observation report sa patrol. Dale, mayang gabi, kamusta ang aton palibot? Yes, mayong gabi aksyonary kag saton si mga aksyon live kita subong diri sa may Dalan Burgos sa may tubangan sa police station number 4 aksyonary ka. Okay. Kung makitaan mo subong ari kita diri sa isa ka lugar no kung nakasanbay ang pila ka mga personnel sa DPWH Bacolod District Engineering Office aksyonary. Kamo siya ginatawag nilang motorist assistance
lakbay alalay action, Eric. Para So man siya in preparation Oo. para man sa mga pag-abot para sa piyesta minatay o kung natig kalalag. Abi ko para So, assistant ini sila sa abi ko para assistant sa lugar nga ginabahaan nga ginobra sa DPWH. Hindi Hindi gali. action, Eric. Para sa pista Hindi, minatay bali, gali ya. magabuli gini sila in times of emergency, no? So, nga may mga motorista kita nga nagakinahanglan sang bulig, mga teriya diri sa area sang Dalan Burgos. So kung lapit diri sa area sang Burgos, at least niya sa mga personnel ang DPWH para mag-respond kag mag-bulig action, Eric. Actually, tatlo ini ka mga locations diri sa may Bacolod City kay kahapon nga daw Okay. sang nag-umpisa sila sa pagputang sa ilang sininga canopy action, Eric. So diri sa area sang Burgos, so diri sa may tubangan sa police station number 4 and then dito sa may Rolling Hills mayara mato actionary kag sa may sumaga nga cemetery mayara man sang canopy nga ginapahamtang ang DPWH Bacolod District Engineering Office action, Eric, no? Kung Okay. kung naibalam na action, Eric, kadamo sa mga motorista nga nagapinauli sila sinitagsa-tagsa sa mga lugar, especially kung na piyesta minatay. Pero muning buda action, Eric, bangod nga ti lawig supposed to be ang bakasyon, pero ti bangod sa bagyong paeng daw naglimited action, Eric, ang ang pagbakasyon sa aton sila mga kauturan, Gani. especially ang mga halin pabala sa Metro Manila, nagbiyahe diri sa may Bacolod City, Gani. nag-file sang early nga leave action, Eric, pero ting ending nalakip ya ang Negros Occidental kag Bacolod City sa signal number 1. Pero may nabilin pa man nga mga inadlaw at tubtub pa man sa November 2 ang holiday action, Eric, kapis may pasila time nga maglagaw-lagaw diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental, no? So sa aton sila mga motorista dapat well-maintained ang ilang sining mga salakyan na apat man ang guma o kung duwa actionary ka para at least malikaw kita sa mga aksidente kag insidente sa dalanon kay budlay man actionary nga kung may hingagaw ka man sa November 1 may hingagaw ka man lang magtaliwan ka sa November 1 ngati piyesta minatay so mas payo nga siguraduhon gid, no, nga ang battery, ang guma, ang makina dapat 100% nga well maintained para at least safe kita ya sa pagdumdum, no, kag pag sa ulog sang piyesta minatay. Actually, may pwede ka mga personal. Galing kay may iban galing dahil nga mga patyo nga daw nagpundong tubig, nagbaha man ng patyo. Oh, yes, actually, like dito sa mga Ila Castillana Public Cemetery, daw mato nakaluwas sa mga nagkaliwan na pangud nga makita man naton sa mga litrato sang MDRRMO sang La Castillana nga ginbaha actually ang patio dito, no, sa Ila sining area. Kag hoping ang dasig nga mag-subside ang tubig actually kati mambalat man lang ang problema sa baha hindi na niti sa kalugar kundi halos nationwide actually natibisa ng mga highly urbanized na mga lugar, ang mga progressive na mga syudad o kung banwa, wala man makaluwas actionary sa ginatawag nga pag baha, no? So hopefully nga makalampuwas na si Bagyong Paeng kag tayo yun kag mangin mainit, no, ang pagdumdum naton sang piyesta minatay action, Eric. So sa sining mga tinion sa na-mention na si diri sa may Dalan Burgos, ang concerned actually kay do medyo dulong bala ang ining area diri sa lapit mo sa police station number 4 pero may pila man mga street lights naga-function, no, sa pihak nga dalan pero tikon basihan diri naton sa aton sining Facebook live kung gabi kung going ikaw sa west ga portion sa Bacolod City direction sa may Mega Road wala do kadulong gid, no, ang diri nga area pero diri sa may Burgos Cemetery makita naton nga functional man ang mga street lights sa sining nga mga tinion, no, kag wala gid amang dugay ang patrol ka police station number 4 naghalin diri sila sining station Okay. pag nag-start na, no, sa police visibility patrol sa sining nga mga tinion na action, Eric. Kasi good news na bangod do na umpawan na ang aton sining nga tiyempo na umpawan na ang panahon actionary kay kaina naga on off ang ulan like maulan, mainit, maulan, maunta sa pagsubong daw nagpayuyon actionary ang wala na nga pagtupas ang ulan Baka ba diri sa may ipamasigig-sigig na lang? siyudad sa Bacolod.
Kabay- Action Eric. Kabayan na sila ko magsige-sige hasta na sa kagaong kag buwas sa aga magbutlak ng adlaw. Amo manggani kay kun na maulanan nga siyang puti apektado ang mga negosyo Action Eric. Oo. May pilang subong ka mga negosyo sa mga balay ilimnan nga supposed to be every weekend do mo ginalook forward ila nga damo sa mga customers damo na night out. Pero amo nga atol siningapan niya po kay nasan udtutub hapon pero iba nag-decide Action Eric na magpanira na lang. Magpanira na lang bala kag mag day off kumbaga ang ila sining nga mga empleyado. So hopefully ang mag sige-sige ang mayo nga paniyampo subong diri sa may syudad sa Bacol. Good news man Action Eric panguti so far wala sa diya may na report nga mga casualty sa Bacolod City bangod sining pagyong paeng no kagti hopefully nga tayo yun na ni nga maayo nga kanyampo pag hindi nga magbuo ang ulan karon nga tungang gabi action na Eric Kabay no. pa. Pero na-observe natin Eric na may reklamo niya ka mga establishment o subong mga balay ilimnan nga sige-sige ang ilang sining operation. Tiyan mo na galing hindi man malikawan ang mga customers balay Action Eric daw isipon gid lamang. Kay di ang mga panyampo daw mabudlay man nga magwa nga ginatamat ikaw. Especially kung basta ang imo sining nga bayo. Especially kung wala ikaw yung sang dryer nga ginatawag. Wala ikaw sa ang iba nga Action Eric makita nato sa social media daw sa alana bala. Uling tapos ang ila sining nga mga underwear bayo ihalay nila Action Eric para at least malamala. Pero tilaw ay na kayang bako bala ang bako kasto at amo na ang problema ako na concern Action Eric no. Pag mayo man yung mga may kaya may mga dryer sila i-tools ba ibutang lang nila sa dryer no sila lang nakapindot-pindot at least malalaya kag wala na nagatulo ako hindi pa sa ang ila sini nga mga panapton Action Eric especially nga tayo yon kag pilaman kadlaw ang asod-asod nga pagsupasang ulan diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric. Sabay kay na sa Bacolod City Government Center daw ka iwat man no sa mga individual nga nagalagaw-lagaw kay na diri sa may east no nga portion sa syudad sa Bacolod Action Eric kasi man dito sa may downtown kag diri sa area sang dalan Lacson na hopefully nga aton sila mga negosyante makabawi umpisa buwas nga adlaw Action Eric no pag hope lang nato no nga wala na sang dugang pa nga mga evacuees diri sa may syudad sa Bacolod. As of now, Action Eric, wala sang latest information na ginpagwa ang Bacolod City Public Information Office. So the latest nga numero sa mga evacuees ka subong nagapabiling sige hapon no, sa 16 tanan ka mga evacuation centers diri sa may syudad sang Bacolod. So for Action Eric, amo ini ang pinaka-latest nga information kag observation report nga madulong sang patrol subong nga Sabado sang gabi rekta diri sa may Dalan Burgos sa may tubangan sa Police Station number 4 sa Barangay Villamonte ang action nyo Action Dave Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Daghang salamat kay Action Dave Salazar reporting live dira sa area sa station number 4. Ang observation ni Action Dale, may mga ilimnan nga titulo temprano pa nagpanira, kasi daw hindi maayo ang lakas ng panahon. Pero subong nga gabi, ang obserbaran ni Action Dale, wala gid man nagtupang ulan mo. Kagamat-amat gid man nagasanag ang aton sili nga kalangitan. Kabay pa nga buwas magapakita na si Haring Araw para nga ang tanan maka patigayo na sang ila sini hilikoton buwas Domingo sa unang adlaw was labada. Action Radio Philippine Standard Time alas 10:22. This time i-check na ang mga report na gikan sa to sini nga correspondent. Standby sa report ni Action na Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito area ang Cadiz, Escalante, kag Sagay. Standby man sa report ni Action BJ Pasible gikan sa 5th District. Sa natipo niya sining Action Balita unahon ta report ni Action Nelson Pateño gikan sa 5th kung sa 1st District.
area sang Tuboso, Calatrava, San Carlos. Kamusta hon taman kay Action Nelson ang lakat dito sang panahon ko na sige pa ulan ang area sang Tuboso, area sang Calatrava, ang syudad sang San Carlos. Kung bala may mga barangay pa sa mga banwa kung syudad nga may pagdalong pa sa tubig kung nag-subside no gidman. No? May mga gulugagmay nga mga reported pag tulutipag sa duta sa area to ni Action Nelson kagabi sa banwa sang Calatrava. Pero dasing man na kay ti na limpyuhan dayon kag na respondiran gilayon sa aton sininga DPWH. Na basta magbinuligay gani ang insya sa gobyerno kada kuan kada bagyo. Why gid problema. Nagabi dira kay Manong Ramon kag Manang Lilia Taton, Maninoy Rimo, kag Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, diha sa Gardenville, subdivision sa barangay Tangobda, Urok-urok din sila. Siling ni Manang Lilia Taton, hindi sagad ugtas kay Mayor Montilla, tawgi sa opisya kag istorya, asya kung nga anong rason niya. Nagkadto na kami ganito siya nga banwa. Kinatuan na isang patrol. Kung sa telepono, tingin ko sa damo pa na balibad. Kung kadtuan mo yung banwa, at least ato nagito ang patrol. Ato to si Action Alvin, si Action ninyo, si Action Jan. Ahay. Why kita na hangpon ang media nga nagkadto sa banwa sa Isabela kay Mayor Irene Montilla. Ano pagkataya kung tawag mo sa telepono? Masabat mo na masabat nga ti. Pwede si Mayor. Sako si Mayor. Pagkat gingkadtuan gid. Oh. Di wala rason eh. Hindi siya mga tubang sa media. Ano nga ti. Pag ginarikis ko si Mayor Irene Montilla mo sa media. Mr. Mrs. Sobi Dumdum and family, happy listening. Sa istansya, monitor sa aton si Inday Siska Solis. Salamat kidira kay Inday Siska Solis. Kamya ko lang ang Bacolod City Police Force Multipliers. Alin kay Juji Mendoza ang panamyaw. Good evening, kagawad. Monitor lang kami kanduni subong. Musta? Siling ni Janilo Sansino. Inday Blasada, good evening. Sige niya, kabay pa buwas mainit. Diding Alojamiento, good evening. Kay Motoy Bibida, may gabi lang Kay Pato Kagrobi, Diralula and family sa Barangay 30, good evening. Erol Alingaw, good evening. Kay Madam Lisa Joy Ilon Amoroso da. Kay Melvin Piñafil. Kay Teresita Batik-Batik Suela. Ara man siya ho. Si Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa kag Doc Matmeo, sa kay Mama Lulit kag kay Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MJ Season, pamilya ko dira sa Barangay Pandanon, VSB. From Arizona, USA, Jinky Jalagdon ang nagatamyaw. Sa kay Island 3 Species sa Pabianya, kay Cap Roger Pabianya sa Barangay 17, good evening gid. Jocelyn, kay Prima Malisa kag kay Primota Ervin Magbanwa dira sa Panukoy may gabi gid. Kay Divon Onyate, gabi dira kay Divon Onyate Mambal ko lang kay Mayor Irene Montilla na daw may ginatago siya. In every hidden agenda, there is hidden crime. Ngay puwerte si Toto Sobi Dumdum. Nung Bobby Munoz ta sa Talisay, sige pa da ulan sa Talisay nung Bobby Munoz. So, di akong tatan ang ulan niya sa Talisay, how? Ay, puwerte. Daw mahuya man taba. Kay Eddie Jones Kalinaw, watching Basco Batanes. Para kasalagli sa Basco Batanes. Nung Eddie Jones Kalinaw, halong kadaan. Sa kay Rihanna Marie. Nagabi dira kay Rihanna Marie.
Ari kami nagapamati sa imo, nagkalakbay, alalay kami DPWH, Michael Dison, Richel, Parcon, Magbanwa, Joe Fran Espanyola, ari kami sa Bela, nag-duty subong. Siling ni Sherwin Hugos. Mario Olvido Aquisada sa Senda Lugway, good evening. Paskog hangin, gaulan man di sa Hinigaran, Action Eric, siling ni Devon Onyati. Ay, tuod ka. Ang nabanwa, pagli nga nag-ulan-ulan, no? Sige, medyo ulo-aligmat lang mo da para sigurado, bla. Ang gabi dala kay Manong Mulo Batang, monitor si Anton kag si Tutong. Anton kag Tutong, inatamyaw ka mo Ninong Romulo Batang. Si ginamos na sa barangay Kumaliskis Don Salvador Benedicto, pasi overripe na dang akon nga pakwan, akon kapayas. Kasi overripe na da ginamosa, akon nga kapayas ha. Sa country home, Sara si Maribic Jones, nag-monitor man. Kami ako lang ang pamilya Alvarez sa Tagob, pamilya ko sa New Zealand. Ang panamya halin sa Minnesota State kay Madam Vanessa Kog Doc Matt Mayo. Ay, puwerti, nagaparok-urok it. Si Maninoy, maikag si Maninoy, Chari Salvacion, ara man nagapaurok-urok man. Sige, ara ni Saxon Nelson Pateño sa line number 2, report gikan sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari Saxon Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, kamusta na? Yes, Action Eric, mayong gabi man, kag kay Mayor Montilla. Nadala pa sa greetings ba? Oo. Hindi lang napagrita si Mayor na kay wala pangatag balita. Ha? Hindi sa pagrita kay wala sa pangatag balita. Hindi basi wala to siya. Basi ka hindi man siguro maghatag balita eh. Oo, kay basi wala guro sa na brief sang iyang MDRR MMO. Tiambot, balo. Bayad siya. Kasayang sang effort. Isipa bla ka to, ang gastuhan mo gasolina kay para lang makakuha impormasyon tapos sa pagabot mo to do. Ganga tong mga media nga nagkaladto to. Kaluoy man, no? Naginulsol ng ibang media nga ladto to nga wala isang may nadala puli, bakulod, balik. Hindi sa kasunod sa imo mayor sa Calatrava ya nga aratsada, garangkada ya. Oo. Na. Pariyabla sa imo manda mayor bla. Si mayor nga imo sa Calatrava. Si Mayor Ira. Si Mayor Ira sa Tubuso sa gani. Si Mayor Hawoko. Namo na mga mayor yang bisan gani nga hindi ka nagkadto sila katawag si mo kagapabalo nga mo nang ginahimo nila sa kada kalamidad do. Oo, man gani kay dapat will inform ang publiko kay man hindi na niya loglahog nga baha kag landslide ang ginaangkon subong sa Negros. Kung wala kada balita, daw bariyo lang na daw wala kakakita sa palibot mo. Gani man. Oo, basi natabunan na. Bayan si Mayor, may parinti mo man na. Nang balita po da. Ang chimpo da ko lang si mo gyapon. Subong wala na. Ati, very good. Galom na lang ni daw ginahuyop pagkadto sa Luzon. Ngay tuod. Oo, daw wala na kami naka-experience ulan diya ka. Unlike kay na sa mga tulo temprano pa, medyo may pagulan nga tulo talitit. Sini nga matinion mayo ni nga balita di samon wala na sang pagulan. Very good. Astana ni buwas. Kabay pa. Kay iban do. Ang iban hidlaw na gid sa init kay damo laban ng pundo. Na, isa man na. Unless ko nang imo nga washing machine bla na blang dala dryer. Na kay bisan hangin lang mamala na. Gani kati way gido. Mo gani man kabay pa nga buwas mag edit. Mas mayo mag-init kay kundi man mayo ang bayo mo hindi may nitan. Baho man gani. Labi na ginagkisa kamulon mo lang pa. Kaya
nagiinay man ang tubig mo. Correct. Oo, basta baha, Oo. ang tubig kung di mauntat, mahinay. Laban. Oo, kag tapos, kisa lubog pa. Oo, mo gina ma-experience ta, basta mo ni nga panimpo, aksonere ka. Yes. Ang amon diya na experience karon, medyo problemado man. Kaya ang nariabalita, tatong lang San Benito, Okay. subungin, di pa gidya pasabol. Ang ano? Ang di pa gidya magyan, 3 na kadlaw. Ang problema, kay ginpabalo na sa provincial engineer, Oo. kay sila na nag-develop sang dalanda mo. Okay. Ang problema, kay inang natipag lang duta, Oo. private na siya, kag hindi siya gusto ang ang duta sa dalan ipakuha. Ay, gali. Tapos kung ipakuha gin man, Dalok mo na duta man. lingin balang gani iyakuto na lang namon din di pagpakot. Ay, gali. Kag gusto pa gid niya nga ang duta ibutang lang sa kilid. Oh, ti hasta subong ya ti wala. Ay, gali. Wala gid kag tigin requesta na nagtawag na gina si Engineer Bong Galicia diri sa municipal engineer namon kung saan o gid nila iguon kag kwaon ang nagabarakada didto nga mga duta kag lagko nga mabatos dalan ting target nila by hook or by crook tomorrow kwaon gid ya kuno nila. Oo, kag ang pamilya nga tuto nga dali na lang maigo sang natipag nga duta kung di pagid madala i-force evacuate naging ila kung pagid kung di pagid madala. Oo, ti kay man ti ang tagiyad as tubang amo nang tagiyas duta mo. Gali. Oo, ti silinga ang duta namon da sir butang na skilida. Hindi man pagpibutang to sa pangpang. Kunti na natanggong yung trabaho ka or clearing operation to ti damo nag-aagunto kay hindi na makagi mo. Ay, ti tingwaon na nila nga buwas makadwa na to gimbalik-balik mo kay ti katatlo na nga nga pagtipag da. At wala gid jaging kuha ang duta kay gareklamo yang tagiya. Ginakwa duta ya. Duta yan, di man pagpakot. Kung baangon tabla, plakad lo, ang yaduta mo matabon siya tabla. Amo na gani man ta. Ti siling ti kundi na sa i-evacuate gid sa namon da. Ti ngoro maplan ka sang puwersa ang banwa para nga mahawana na dan anong sitwasyon niya. Amo gani man kay ti damo yan na perwisyo nga hindi makagi. Sus. Imaginon mo na 3 na kadlaw ti bisan pamalingki na di sa merkado di sila kalusot kay ti malakat sila sugaton sila balabal tos piak nga nga lugar to sa saging tipagan. Budlay kwa pa man ba? Amo gani budlay gidi kay nulan pa nga daan ti basi buwas basi mag-init na gid man Kabay pa. Nga mag-init ka para nga makaproceed man sila dito pang limpyo aksyonerik. Sa iban nga balita, ginatawgan naton kay na ang Philippine Coast Guard si Wilmar Dolorfino angot sa ila sini nga ginapatigayon kay manti kansilado mo ang biyahe alin sa may San Carlos kag Toledo vice versa. Kaga din pa sang Pizza 24 ang ila sining uplan na biyahe ang tubtob sa subong ti kaina katapusan naton nga interview sa iya suno sa iya ti magadepende ang ila pag-resume sang biyahe sa mga barko nila pakadto sa Toledo Actionary. Karing iya kabahin sa aton sining interview sakay Philippine Coast Guard Wilmar Dolorfino. Sa update lang ako na matula ang aton nga signal mo pag-resume sa aton nga biyahe diri. Sige sir, continue. Ang start na sa aton nga plan na ayos niya isang since 24 pa
para sa undas pala naton. Tinadungan pa si tropical sa Typhoon Paing mo nang kansilado tanan na naton nga mga biyahe dire. No. So most probably sir sa mga resume ato na biyahe sa San Carlos Patulido. As long na malit na aton nga signal, pwede na sana makaakad sa mga good signal sa mga shipping company. Okay. Sige sir. So amo to action na Eric ang kabahin sa pahayag ni Philippine Coast Guard Meldo Rufino sa aton sa interview nga magaulat sila sa kung ano man ang mga resulta sa update sa pag-asa para nga mapabaloy man sa mga shipping company nga mag-resume sila sa ila sini nga biyahe sa San Carlos sa Toledo vice versa action. Kung ano, way pa sigurado nga ma-resume sila sa Cagaon o Kunwas. Wala pagid kay kon magamo ni sitwasyon kay na wala pagid mo ti boss basi kon may panibagong advisory Sabay pa. rest assured nga mapabalo naton sa publiko kay manti hindi lang ang Negros Occidental apektado mo may mga pamilya man to Cebu apektado ti gusto man makakadto man Kay iba na da nga pasero guro ti may ngagaw pa na tanis pista minatay mo. na oo pista minatay pagid nga daan pista buwas 30 na. Ti gadi naguso kay paseros na dapat klaro na ang advisory. Sa Dumangas Port kanito sa Iloilo daw damo mo stranded to. Taga Negros nga mapulit ta dito ano mo kay wala pa advisory mas Coast Guard. Amo na siya. Ti buwas lang taon tani. Kung ano ang update kay manti importante nimo kay manti Todos Los Santos dan bakasyon tas taas tani ni nga bakasyon galing kay si Kapaing nagagi. So mo na action Eric ang pila ka mga balita informasyon naton madulong sa karon nga gabi para sa action ang Night Patrol Saturday edition. Gikan diri sa Banwa Sang Calatrava ka aksyon ni Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Nelson Pateño sa First District report abi sa Ilota sa Second District report ni Action na Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Action Eric, maing gabi sa aton mga kaksyon. Sa karon Action Eric, sa aton sila nga mga balita man, gikan diri sa may norte nga bansa probinsya sa Negros Occidental. Daw medyo matulutaway na Action Eric ang Kimpo, kaina, ang isa ka pamilya nga sa Rengen report nga nagapadulong sa evacuation center dito sa may Bayabas Elementary School sa Barangay Daga ang nakabalik naman sa ila sini nga puluyan. Hindi ang nagdesisyon man lang to ang pamilya kagabi tungod man kay sige-sige ang ulan kada saka naman bla ang tubig. Pero sa subong medyo matulutawhay na padahil nag-monitor ang mga katapo sa DRRM dire sa may syudad sa Cadiz Action Eric kag syudad sa Gayuman sa syudad sa Escalante pero sa syudad sa Cadiz pa sa kay Mr. Panoy Chua sa aton interview sa ining isa ka pamilya sa diin nga nagdesisyon nga kadto sa isa lang gid ang report sa aton nga na preemptive evac sila niya nag-decide bali nga ma-evacuate sila. So, ini sila Action Eric. Sana siling na, pagkatapos sila ati balik naman sa ila siling tagsa ka mga pamilya o kung sa ila sinipanimalay. Now, ang biyahe, posible, buwas kay kinamog na pamangkot lang sang biyahe sang ruta Cadiz to Bantayan, ti sa subong i-confirmar ni Police o ko ni Chief Petty Officer Jewel Taganili ang Station Commander sa Philippine Coast Guard sa syudad sa Cadiz nga ginapabot pa ang karon sa sa alas 11 nga weather bulletin kung bala malip na ang storm signal kag kon halimbawa gid man makakas na ini karon ti buwas posible mabiyahe na pero wala pa man gid sang
klaro kung bala makadayon na sa pagbiyahe ang Cadiz Bantayan Cadiz Action Eric kag isugdan nagligad lang nga Domingo pizza 23 so galing kiti daw pila kadlaw na ni duha kadlaw na nga ginuntat ang biyahe tungod man sang bagyo na si Paing. Kinunawag at sa atong sikat. Lagyan kaya daw hindi mo nga kon nga na play Action Eric ari siya. Pagka 11 p.m. possible na wala na hindi na kasama din sa signal. So kung hindi na upod sa signal ate pwede na makabiyahe pero wala pa ha sang patuod kiti amo na gin usisa lang naton kung bala may ara nga biyahe buwas posible ang bandang biyahe di Action dako na niya nga kuan mo daw barko na bla pero tawag ni daw fast craft naman siya cargo ni siya nga dako hindi legal masudlan sang silakyang di siya ruro pero kung gabiyahe mo ka mga kargamento mga bagahe mo ka mga libaw negosyante ka ati mulo bastante kidako niya ang makarga sini gabiyahe karon nga iya sang bulk company diri sa may Cadiz to Bantayan Action Erica. And so far daw medyo matulutaw man ang syudad sa Cadiz kag norte ka ba sa probinsya. Amo lang parahin lang Action Eric nga naga-monitor sang pila ka mga sitwasyon. Binigay kiti wala pagidman makagwa sang lubos-lubos ang bagyo sa aton sining Philippine Area of Responsibility. At amiyaw talaga po na si Major Nelson de la Cruz nga nagapamati sa Barangay Sipania kag si Pastor Gabuan dira sa may Paglaong Village bila kag ang Isparis family nga nagapamati da sa may Paglaom na binigit si Kas Ginilin Ezekiel kag Lito no nagapamati da sa Paglaong Village si Tuto Joel kang Inday Basangko si Kap Madalyn Diaz kag Mr. Jonathan Diaz may kunoy manggubat nga nagapamati man Action Eric karon nga gabi. Para sa Action Eric Patrol ini sa Action Roger Guti Binga Report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gidak sa Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito. Check na naman ang report gikan naman sa Quinto Distrito. Mga aksyon balita na tipo ni Aksyon BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Ari sa line number 1 sa Aksyon BJ Apasible sa report. Jay, may gabi please kami. Mayong gabi aksyon na Eric kag sa aton sini nga mga ka-aksyon nga pamati na diri sa aton sini nga pagpanganagad sa aton sini pinagkaulihing nga paglibot-libot diri sa may Banwas ng Pontevedra Action Eric no so far sa sini nga mga tinionti matutawhay na no ang panahon diri daw wala naman nagtupa no ang ulan pero mula na no nagagalom sa gihapon ang aton sini iya nga kalangitan. Bukod sini ginabot na naton ang LDRRMO sa bahin sang Binalbagan. So as of now nagabaha sa gihapon sa may Banwas sang Binalbagan. Suno sa kay Journey Rundin ang tagpamuno sang LDRRMO ti ang rason sila ting tubig halin sa may Banwas sang Isabela, Banwas sang Castellana, Kanaon kag porsyon sang Negros Oriental diri nagatipon sa may Banwas sang Binalbagan. That is why natitubtob sa karon lubog sa gihapon sa tubig baha ang pilaya ka mga porsyon sang nasambit nga banwa. Sa pinagkaulihing nga numero nagdangat na sa masobra 300 ka mga evacuees ang yara karon sa evacuation center. Sa karon wala pa sang desisyon ang panguluhan sang Binalbagan kung saan oni makabalik ining mga evacuees sa ilasitag sa mga puyan kamanti sa mensyonal tanan no lubog sa gihapon ang ilang sila nga mga lugar sa may tubig baha aksyon Eric. Sa pihat nga bahin as of 7 p.m. kaina na sa gabi suno sa kay Ma'am Ferry Grace Andrico siya naman ni ang tagpamuno sang LDRRMO sang Pontevedra naglabot na sa 50 ka mga pamilya ang nag-evacuate
sa may bahin sang San Juan Covered Court kag sa may Pontevedra North Elementary School. Suno pa kay Ma'am Andrico, may nasang instruction sa mga evacuees nga by tomorrow, Oktubre 30, kung magmayo naman lang ang lakat sang panahon, pwede na sila, magkabalik sila sa tagsa ka mga puluyan. Sa pinagkaulihing update, mataas sa gihapon ang tubig sang San Juan River, diri sa may Banwa sang Pontevedra, kay according kay Ma'am Andrico, halin ining tubig sa babaw or sa bukid, no? Kag nagapanaog diri in fact, no, ang dalan sa may pagkatapos Balaction Eric, no, sang Marayo Bridge, pakadto ini sa may syudad sang La Carlota, kag Barangay Antipolo sang Pontevedra, hindi ini kainamagyan sa mga tricycle or single nga motorsiklo. Bangod naglapaw ining tubig gikan sa suba kay Manson o kay Ma'am Andrico, nagtabuay ining tubig baha kag ining taob. That is why ining dalan pakadto sa may La Carlota kag Barangay Antipolo ginlamon ini na sang tubig baha kaina. Pero sa subong suno sa kay Ma'am Andrico, ginalauman nilang nga mag-subside na kining level sa tubig kimanti way naman no, nagaulan diri sa may Pontevedra. Yari si Ferry Grace Andrico, ang tagpamuno sang Pontevedra DRRMO sa aton sini nga interview. Sa Barangay Hall, barangay nga senior citizen building, tagang ilang center. Ang iban ay sa Pontevedra North Elementary School. But so far, sir, may instruction naman sa ilang by tomorrow kung sa agkadaon, kung wala naman, babalik sa ilang mga panimalay. Pero as of now, ma'am, kamusta ang water level, ma'am, sang San Juan River? Siya, sir, because ang tubig galing sa babaw. Okay. Actually, galing na may RND nga hindi passable ang road sa going mula ng Carlota and Pasilana sa Marayo Bridge because nasaka ang tubig. Okay. So, kaya nagtabuay sila ng tao. But as of now, hopefully masubside naman. Kaya daw kanay-kanay na tubig. Labatian ang kabahin gidlang sang pagpahayag sang tagpamuno sang Pontevedra DRRMO. Sa aton sunay nga mga kaaksyon, magulo aligmat lang sa gihapon kag magbulubantay sa pinagkaulihing nga sitwasyon diya sa inyo iatagsa ka mga lugar. Balita nagikan diri sa ikalimang distrito sa probinsya, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action VJ Apasible gikan sa Quinto Distrito dara ang area sang 4th District. Antes ato sa didugang nga mga greetings ato sa nga Facebook Live aring resulta sang STL. Ang first draw kay na 12-1 12-1. Second draw sa STL 24-33 24-33. Ang third draw sa STL 25-12 25-12. Ang resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize wala sa nakakuha 5.9 million pesos. Resulta 642 23 13, 31, 37, 2, 25. Again, 23, 13, 31, 37, 2, 25. Resulta naman sa Lotto 655, jackpot prize, wala sa nakakuha, 29.7 million pesos. Resulta 655, 52, 5, 42, 18, 15, 11. Again, 52, 5, 42, 18, 15, 11. Ayos! Kami ako dara si Marjorie Escondi Voluntate sa NHC Barangay Panokoy from Escondi Family sa Barangay Sibokawan, Isabela. Sherwin Hugos. Siling ni Aprek Mandi Uya. Good evening, Aksyonerik, nga wala gid balita si Mayor namon sa Isabela. How? Kay nagabaha na sa Barangay 5. Bot sinyo da Mayor da sa Bilada. 100% Action Radio, Action Eric. Good evening. Tamiyaw ko si Manip, si Pipip, kay To Bergs, nga nagatamaw Neplex. Saling kay Eva Jean de Sos Amorte. Tamiyaw ko dira si Erlinda Perez, sa Carmela Lacbanes, Sang Purok, Taytay, Barangay Mabini, Valle Dulidalin, kay Vergara Hieronimo.
gabi dira kay Jess Gualdrapa, no? Inday Jess Gualdrapa. Kamonitor gid sa aton sa may sitio Libon, Barangay Tuyong, Banwasang, Kawayan. Kami ako dira si Ma'am Carla de la Cruz sa Lagasan, Bago City. Pray lang ta para manapukasan tayo ng kalamidad and keep safe everyone lang. Thank you. More power, Action Eric. Alin kay Denzi Juan. Nagabidara kay Kimpoy Yolo, kay Norbing Galicia, kag kay Gina Galicia. Alin kay Barky Trine ang pagpanamyaw. Kay Gloria Dislati Sumbito and family sang Valladolid. Kay Noskol Shi. Toto Asis Mahinay, good evening. Sa Binarbagan, Jose Mongcal Torilla. Kay Toto Asis Mahinay sang Pangasinan. Kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido sang Escalante City, Mayang Gabigid. Karen Miraflor sang Barangay Tangub. Lorna Dilihinsya, Annalyn Laurilia Hisora. Ginny Oseser, good evening. Olympia Village sa Lihis, si Noskol Shi gali. Si Selbibi, good evening. Alona Tabuhara Popieko. Naga-monitor gid sa ato, no? Osilito Flores Tagalog, Senior. Wow, si Paring Lito Tagalog gali. Si Manang Bet, kamusta da kabataan? Lebeyada. Nagabidra kay pare ko Lito Tagalog and family. Kami ako lang bana ko si Toto nga taga Lima Isabela. Nagapamati si maling kay Gigi Hilasio. Watching from Mandaluyong, Metro Manila, Vicky Marino. Toto JP Ahina, napaurok-urok mga sa Action Night Patrol. Baskong hangit din sa may sitio Libon Tuyong. Siling Inday Jess Gualdrapa, along na kamuda. Watching in Haver Al-Ali, Kuwait. Sa kay May Season. May gabi dira kay May Season sa Kuwait, ha? Mahalong kalanda kag God bless dira sa imo nga mga kaopdanan. Magabalik ang news sa Riga Patuturan when we come back. Balik ka report sang patrol naton. Pagkatapos lang sa ato sa importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na po sang fatty liver. Dugang pas ng mataas ng kolesterol. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sunod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Last kag final stress sa inyo sa patutunan, may kapidira kay Julie Militado Patrimonio. Ang ginapamangkot mo, Madam Julie, hindi ko pa masabat pa si Buwas may mga update kita sa pagbiyahe sang Roro. Hindi ko sigurado kung ma-assume sila karon sa kagahon o kung Buwas, no? Balanta na Inday Julie Militado Patrimonio. May kapidira sa mga taga Golden River Village, Lacson Extension. Kapamati sa aton si Mama Carmen Pau Abilardo Alojado. Happy birthday kay Toto Gamay Javil
Dalumpines. Alin kay Dale Alojado ang panamyaw. Kami ako dara si Joel Pedrigosa, nagahigda ka nagapamati sa imo. Alin kay Maria Ana Erisma Pedrigosa. Balikante sa Action Del Salazar sa patrol sa isa ng final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Del sa balik report, please come back. Nagpa-blocker sa police station na number 2 actionary ang 29 anyos lalaki nga ginkilala kay Adam Pagbanwa, residente ni siya sang Poroclerio, Barangay Takuling, diri sa may siyudad sa Bukol ni matapos nga ginkawat ang iya sini motorsiklo nga nakaparking dira sa sa Dallas. Ding sa Barangay 7, siyudad sa Bukol. Okay. Dula-dulang signal ni Action Del. Ito katapusan yung report. Susunggod pang iya sining signal. Dahil check tayo liwat ang signal ni Action Del Salazar sa Talis Puspusan sa ato sa report. Action Del, please. Dahil no? Sige, hulaton ta si Action Del, no? Action Radio Philippines Standard Time alas 11:08 na sa ato sa pangalagad. May kabidira kay Migot Matrak kag sa mga miyembro sa Operation Tulong Task Group Taxi Driver OTTG ka monitor sa aton sininga palatuntunan. Action Del, please come back. Yes, na-mention na Action Eric sa interview naton nga sining tagreklamo nga si Adam Agbanwa, 29 years old, Barangay Takuling. Iya din pahayag nga 12:30 kuha pa ni kagamit sa iya sininga U-box ang motorsiklo nga nakaparking dira sa may tubangan sa Capitol Lagoon kag mga alas 2 ng hapon sa iya natukiban nga wala na Action Eric ang iya sininga motorsiklo rason nga nagpa-blotter ini siya sa police station na number 2. Din pahayag diri sa nga tagreklamo nga iya na dumduman Action Eric nga kay nasangod to tumira sa mga nagkradagdag nga gamit siya sininga sling baga nga posible nadala dito ang iyabi sang iya sininga motorsiklo kag unfortunately wala na Action Eric din surrender ang iyabi sa security guard kung sa ni nagatrabaho kundi ito ginpang testingan bala ang motorsiklo nga nakaparking dira sa may VSB building amo to kintaban ang iya sining nga motorsiklo sa pagpa-blotter sang tagreklamo sa police station number 2 pag-ausa pa nila Action Eric ang CCTV footage sa pila ka mga private establishments kung sa diin na nagluntad ini nga pagpangawat. Isa ka Aerox 155 among siya ang model sang motorsiklo Action Eric kung ginpanta na nagabalo rin isang at least 80,000 kung kasya. Pero kung utang ganito maglabot ni Action Eric sa 100,000 plus ang presyo sang Aerox 155. So boss nga dlaw plano sining tagreklamo nga si Adam Magbanwa nga magbalik dito sa area since blotter naman niya ang ining report. Actually, may dito sa establishment Action Eric nga kinanglan magupod ikaw sa investigador para makakuha ikaw sang kopya sang CCTV footage. And then holiday pa, kag sa iya sinigang trabahuan, may araman sa CCTV, pero sa Wednesday pa Action Eric mag-applic ang office balancing sa holiday. Bawad man sang piyesta Minaray. So, Action Eric, nag-action ni siya kung sino man nakakita sang Aerox 155 na motorsiklo ng inabaligya o kung hinapost sila sa social media, pwede makapag-angot sa 0938-641-4931. So, what's 0938-641-4931. Balita itan sa patrol, ang ka-action ni Action Day Azar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Patrol. There you have it. Agabusa nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program sa Sabado nga edisyon. Magatakop ini, balik naman kita sa Lunes. Ato sa Riba Patrol, Unit Reporter sa Action nga napalagad. Garo gabi sa Action BG Pasible, Roger Gutib, Action Nelson Pateño, Action Dale Salazar, back to back sa itong piloto, Action Papang Nixon Tahob. News Center, Action Andy Pensor Lisay,
Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Christian James Benares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico, Sangara sa Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagsaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes pagtulog, magpangamuyo, sa pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilang kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.